DSSD Bacol City nakamonitor sa mga sobra shin ka individual nga nagaliho-liho sa dalanon. Lapsag, gin-rescue. Yaring balita nga itong gintutukan. Sang tinalikdan niya Pebrero, ulihin nga ng rescue sa mga nagaliho-liho sa dalanon ang DSSD. Matapos ang 5 kabulan, talalupang doon nga may pilagihapon nga nagababilin sa mga dalanon. Sino sa DSSD, masobra shin ka individual ang ulihi nga na-monitor sa syudad. Ang pamilya di Ases, aminado nga lakip sila sa mga ginpang-rescue sa Pebrero. Apang nagbalik sa dalan, bawod kuno sa kabudlay sa pabuhi sa barangay Villamonte. Upod sa mga na-rescue ang lapsang sining nga lalaki, kagwalo pa kamang kabataan sa do. Dagi kami na ikatulog na sa una, sarya. Malima na may katulog sa December, tinulugay da. Kaya wala kami kaisuga. Kilayon man nga ginbalik ang lapsag sa Iloy. Apang sang ulihi nga rescue operation, liwat nga ginkuha ang lapsag matapos makita nga nagamasakit ini. Check up ta siya, go through tagid siya sa medical examination. Pag ito nabalaan nga may health condition man because sang too much exposure sa street siya gatulog. Now, gina-provide ang iya nga needs. Iga-assess pa sang DSSD kung saan sarang nga ibalik ang bata sa Iloy. Gusto ko yung bawal ko yung bata ko. Kaya gusto ko kumplito, bata ko tanan mo. Bisan kapigado, basta kumplito lang bata ko, serya. Nagpasalig ng DSSD nga yara sa maayo kahimtangan ang bata. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.